Okay, so this time, mamati na kita sa katapusan mga bahanon ni kagrupong Victory Yermon. No? Oras natin alas 4:56 na sa hapon. Okay, so katapusan nga bahanon ang dalaan na si Inday sa kamalig nga gamay. No? So, kung lang kita sa base balalay ng meaning nyo, kung paano yung dalawang si Inday sa kamalig nga balay, no? Ang gamay, so pamatian natin sa mensahe sa kanta ni kagrupong Victory Yermo. Okay, palakpakan natin mga kagrupo, mga kaparte. Mayo lang galing nga pagkumati sa akon nga alumni nga class 93 sa high school nga batch 97 sa Jerbac and Star Company kag sa Big Group. Mayo lang pagkumati. Okay. Sige si kagrupong Victory Yermo. Dalaan na sinday sa kamalig nga gamay, kay wala man diri ang maimon niya nga tatay. Maghalong ka lang nunoy sa binangon kagwasay, hindi kagid magpadaog sa mga pagsulay. Magdala ka man sang whiskey kagang simbog nga nisti, sa kamalig nga gamay kita ang mag-happy-happy. Aton nga sa ulugon ang matahumgid nga gabi, kaya ri si Inday nga mo ang importante. Dalaan na sinday sa kamalig nga gamay, kay wala man diri ang masungit niya nga nanay. Maghalong ka lang nunoy, basi ikaw ang mabitay. Bangod 15 anyos palang sinday, sa pihak sang kamalig may sapa nagailig. Matinlo ang tubig kag medyo malamig. Kung ikaw makainom, imugid niya handurawon, katulad kay Inday nga magayon. Dalaan na sinday sa kamalig nga gamay, kay wala man diri ang maimon niyang nga tatay. Maghalong ka lang nunoy sa binangon kagwasay, hindi kagid magpadaog sa mga pagsulay. Magdala ka man sang whiskey kagang simbog nga nisti, sa kamalig nga gamay kita ang mag-happy-happy. Aton nga sa ulugon ang matahumgid nga gabi, kaya ri si Inday nga mo ang importante. Dalaan na sinday sa kamalig nga gamay, kay wala man diri ang masungit niya nga nanay. Maghalong ka lang nunoy, basi ikaw ang mabitay. Bangod 15 anyos palang sinday, sa pihak sang kamalig may sapa nagailig. Matinlo ang tubig kag medyo malamig. Kung ikaw makainom, imugid niya handurawon, katulad kay Inday nga magayon. Katulad kay Inday nga magayon. Thank you. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DJ Fees. Okay, salamat gid kagrupong Victory Yermo with dalaan na si Inday sa kamalig nga balay, no? So sound like censored kon padumdumon, pero kung lang reminder sa aton nga mga lalaki nga hindi ka mo ma-in love sa mga tama ka bata, no? Possible sa uli magka-problema pa kamo. Okay, so salamat once again sa isang kaswabing ambahan, no?